Kapuso mga patsyo sa Iloilo City mangin bukas na sa pag-akomodar sa tanan nga magabisita sa ilan nagtariwan nga himata sa Piyesta Minatay. Pila ka mga nagaubra sa patio amat-amat na nga nagabaton sang kontrata sa pagpanglimpyo. Inigitutukan ni Zen Kilantang live sa Haro Catholic Cemetery sa Iloilo City. Zen? Adrian K. tatlo ka semana antes ang Piyesta Minatay, gina-finalize na sang Iloilo City Government ang deployment plan para sa mga pangpubliko kag pribado nga patio diri sa Iloilo City. Matapos ang duha ka tuig nga pagpasira sa mga pangpubliko kag pribado nga patio sa tion sang Tigkalalag, mangin bukas na inisubong sa publiko. Sarang na nga makabisita ang mga residente sa ilang mga himata nga nagtaliwan, apang kinahanglan sa gihapon nga nakasuksok sang face mask, ilabi pa nga nagataas na naman ang COVID-19 cases. So sa Public Safety and Transportation Management Office, ginaplastar na nila ang deployment plan agud mangin masulhay ang pagbisita sang pumuluyo sa tagsa ka sementeryo. Ang aton niya nga deployment plan, the same na siya no before COVID pandemic time. Ang aton lang permigid, ang subong lang naton nga ginaplastar namon maayo amo ining sa may Mandurriao area naton no kay ang aton nga Mandurriao Public Market ginakayo. Kaga portion sang dalan sina dira gin-occupy naton. So tanahon naton sa gina-finalize pa namon dira ang final rerouting plan kay balan mo ang amo na siyang number 1 naton gid nga concern every time nga mag oplan ondas kita kay amo nang pinakadako nga sementeryo dira. Diri sa Tanza Public Cemetery, nag-umpisa na ang personnel sang senro sa pagpanghagbas sang matag-as nga hilamon kag pagpanghawan antes ang Piyesta Minatay. Si Manang Marilu, ginbisita na ang lulubngan sang iya himata, agud handaan ang pagpaninlo kag paglubong man sang iya bana. Sindi gid kandila once a year malang na hindi ka pa makasindi. Ang mga trabahador sa patio nakabato na sang kontrata sa Ilasuki para magpaninlo. Nagalaom si Manong Carlos nga makabawi na sila subong nga tuig sa pagbukas sa mga patio. Pasalamat mga may subong kayo nag-open para magaluin ka kami mayo Isang ligad tuig do pigado wala kami gawawin ka mo. Iba si subong makabawi na kami siguro. Kate, ginpahayag naman sang Iloilo City Police Office nga nahanda na nila ang mga police personnel nga mag-augment sa mga patio bilang kabahin sang Ligtas Undas 2022. Kate? Madamo nga salamat, Zen Kilantang.